nga nasunugan sa barangay Taft North, Santa Rosa, Mandurriao, gilayon nga ginsikyar. Gilayon nga ginsikyar sang lokal nga panguluhan ng mga pumuluyo matapos ang sunog nga nagluntad sa barangay Taft North, Santa Rosa, Mandurriao. Ang alkalde mismo ang gilayon nga nagkadto matapos mahibaluan nga malapit lang ang nagluntad nga sunog. Madasig man nga nagresponde ang BFP, ICAG, FedFire, PSTMO, PNP, kag iban pa nga rescue groups. Ginahikot naman sang CSWDO ang mga igahatag nga interventions kag bulig sa mga apektado. Ginatipo naman ang mga donasyon para sa mga nasunugan. Ang bulan sang Marso ang Fire Prevention Month. Apang masubong ang madamo sa gihapon sang sunog nga nagaluntad sa piyak sang pagpangandam. Ginapanugyan gid sa publiko ang paghalong kag pag-ulo-aligmat sa mga ginagamit nga mahimo makatugas sang init ukon kalayo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.